Sa number 2, makaduha ka beses nga nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon karon nga adlaw. Sa records ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, una nga nagbugas ang abo ang bulkan las 6:18 kainis ang aga. Naglawig ini sa masobra sa 1 ka oras. Naguntat ang ash emission 7:27 AM kag ang low plume padulong sa north-northeast. Suno kay Toleme Maniego, ang Science Research Assistant sa Kanlaon Observatory sa La Carlota, naglawig naman sa 2 ka minutos ang ikaduha nga ash emission nga nagsugod 7:54 sang aga. As of press time, wala pa sang may na-report nga ash fall. Suno kay Maniego, 1 ka weak ash emission ang natabo. Kay pila pa man lang kaadlaw na record nga mga activities sang bulkan, hindi pa man sila makapatod sa mangin sitwasyon. Padayon ang monitoring. Nag-rest ang Kanlaon kung nag-duty ang iyang So, ang indication nun sila is nagiging more active ang ating vulkan.